Welcome mga viewers sa aton bago nga serye, mga piraso sang kamatuoran halin sa pulong sa Dios. Kag subong magasugod kita sa aton topiko numero 1. Ang tig-ulo sa aton nga topiko subong madali na lang ang pagbalik ni Jesus. Mga bersikulo nga nagapamatuod sini. Una sa tanan, si Jesus nagsaad. Kag basahon mo ang Juan 14:3. Si Jesus nagsiling sa ila, sa tapos ako makalakat kag makaaman sing duog para sa inyo, magabalik ako kag dalhon ko kamo, agud nga kundiin ako, didto man kamo. Ini siya gin-address niyang iya mga disipulo or sumulunod, kay nagakabalakan na sila kung biyaan na sila ni Jesus sang ari pa siya diri sa kalibutan. Si Pablo man, naghambal man siya, una Tesalonica 3:13. Sa sini nga paagi, mapalig-on ni ang inyo mga tagipusoon. Kag mangin matarong kamo, kag wala sing kasawayan sa tubangan sang aton Dios nga Amay, sa adlaw nga ang aton Ginoong Hesus magbalik diri kaupod sang tanan niya nga mga pinili. Si Jesus magkari sa labing madali. Gintapos ang Biblia, ang katapusan nga libro nga amo ang bugna, sa katapusan nga kapitulo, kag dito niya ginsulat, isa sa mga bersikulo nagasiling, bugna 22:12, si Jesus nagasiling, pamati kamo, makari ako sang labing madali. Magadala ako sang akon mga balos, nga ihatag sa tagsa-tagsa suno sa iya binuhatan. Magkari si Jesus sa takna nga wala ginapaabot. Sa Mateo 24:44 kag 46 ang siling gani maghanda man kamo kay sa takna nga wala ninyo ginapaabot ang anak sang tawo magakari. Bulahan yadtong nga sulugoon nga sa pagpauli sang iya agalon masapwan siya nga nagahimo sang iya buluhaton. Ang sunod, si Jesus gid mismo ang magbalik sa literal. Sa Tito 2:13, samdang nagapaabot kita sang bulahan nga adlaw nga aton ginalauman, nga ang himaya sang aton gamhanan nga Dios kag manluluwas nga si Jesus magapakita. So hindi si espiritu nga magkadto diri, no? Literal. In fact, kung imo makita sa dason naton nga bersikulo, Binuhatan 1:11. Samtang sige ang ilat tanaw sa langit, may duha ka lalaki nga nagabayo sang puti, nga hinali lang, nga nagatindog malapit sa ila. Kag nagsiling, kamo nga mga taga Galilea, nga nagatindog pa kamo diri, nga nagatangla sa langit. Ining Jesus nga inyo nakita nga gindala pa ibabaw, magabalik diri sa kalibutan. Kag kung paano siya nagpaibabaw, sa amuman sina, nga paagi ang iya pagbalik. Amo na ning panahon sa pag-asensyon ni Jesus Christ, nga galantaw tanan ang iya mga disipulo samtang siya nagasakay sa panganod, nga nagapakadto balik sa langit. Hindi sekreto ang iya pagkari. Bugna 1:7. Nagasiling, tanawa, nagapakari siya sa mga panganod. Ang tagsa-tagsa makakita sa iya, lakit ang mga nagbuno sa iya. Ang tanan nga mga katawhan sang duta, magapanalambiton tungod sa iya, matuod gid ini kabay pa. Ato mabalaan nga si Juan, nga among revelador, nga nagsulat sa bugna, mismo ang nakakita sini nga palanawon sang mensahe may tungod kay Hesukristo, because ang bugna is the revelation of Jesus Christ. So aton makita diri nga bisan ang atong nagtuslok, no, nagbuno siya iya, ang mga Romano nga mga soldado, ang mga patay, samtang nakita nila nagkari si Jesus bangod sa gahom sang Dios, ini nga mga bagay nga daw hindi mapatihan, nagaposible. Mateo 24:30. Dayon makita sa langit ang tanda sang akon pagbalik, o si Jesus naghambal sini. Kag magahibi ang tanan nga katawhan sa kalibutan, kag makita nila nga ako nga anak sang tawo sa mga panganod
nga nagabalik diri sa kalibutan nga may gahom kag puwerte nga kadungganan. Okay, nagabutig bala si Jesus? Why? May mga paandam si Jesus sa mga iya sumulunod. Lakip na sa aton nga anong matabuan ti siya magbalik. Mateo 24, masugod kita sa 4, kag si Jesus nagsabat kag nagsiling sa ila, andam nga walay tawo nga magdaya sa inyo. Kay madamo ang magakari sa akon ngalan nga nagasiling, ako ang Kristo, kag magadaya sang madamo. Niyan kung may bisan sino nga tawo magsiling sa inyo, tan-awa, yari ang Kristo. Ukon yadto, dili kamo magtuo sini. Sa versikulo 24, kay magalutaw ang di matuod nga mga Kristo, kag di matuod nga mga manalagna, kag magapakita sing dalagko nga mga tanda, kag mga katanghagaan, agod nga kon mahimo, sila magadaya sang mga pinili gid. Versikulo 26, busa kon magsiling sila sa inyo, yari karon, yara siya sa kamingawan, dili magkadto. Yari karon, yara siya sa natago nga mga hulot, dili magtuo sini. Abi, kung subunggid sa atubangan mo, magpakita sa imo si Hesukristo nga amo gid ang iya nawong gabanaagman sang kasanag. Ano ang himuon mo? Magaduko ka bala? Maghakos ka bala? Magdayaw ka bala? Anong himuon mo? No? Paano mo may balaan kung matuod o kung hindi? Basi bala matuod o kung basi bala hindi? So anong himuon mo? Sa 2 Korinto 11:14 ni kasiling, kag hindi katingalahan kay bisan si Satanas nagabalhin sang iya kaugalingon sa isa ka anghel sang kapawa. Tandaan naton ini, hindi matuod ang tanan nga nagapakita kag nagapakuno-kuno nga Kristo antes ang matuod nga Hesukristo ang magkari. Ang dako nga pamangkot nga paano bala ang pagkari sa ikaduha sa matutuod nga Hesus? Makita naton sa Mateo 24:27. Kay subong sang kilat nga nagagikan sa sidlangan kag nagasilak tubtob sa katundan, amo man ang pag-abot sang anak sang tawo. Siguro kung magtungla ka sa langit, bilog nga kalangitan, puno sang sining nga klase nga himaya. Magahod ang pagkariniya kag may mabaskog nga linog. Bugna 16, 18 kag 20 nagasiling, nagpangilat, nagginahod, nagpanaguob, kag naglinog sing mabaskog. Wala pa sing gid sing subong sini nga linog halin sa pagtuga sang tawo. Amo ini ang labing mabaskog nga linog sa tanan. Nagkaladula ang tanan nga isla kag wala na sing bukid nga makita. Kay balukita nga way pa ninatabo sa aton. Pero ang pagkari ni Kristo, isa ni siya ka-culmination sang sala. Isa ni siya sa pagkatuan sang pagtapo sa sala. Isa ni ka-final event sang aton nakabuhi sa kalibutan. Amo na nga, amo niya klase ang pagkari niya. Kag may damo siya ginbilin nga aton pagasundon. So ang pagkari niya, hindi linong, hindi sekreto, kundi magahod. Sa 1 Tesalonica 4:16. Sa sina nga tion ang Ginoo mismo magapanaog halin sa langit nga may pagmando. Mabatian ta ang pagtawag sang pangulo nga anghel kag ang tunog sang trumpeta sa Dios. Hamakon mo na. In other words, wala sang ginatawag nga secret rapture. Magakari siya nga puno sang gahom kag himaya. Ato nabasa na kanina, dayon mapahayag sa langit ang tanda sang anak sang tawo kag ang tanan nga mga katawan sang duta magatangis kag makita nila ang pagkari sang anak sang tawo sa mga panganod sang langit nga may gahom kag dako nga himaya. Lucas 9:26. Kay kun ako nga anak sang tawo magbalik na nga nagasilak sa gahom
nga halin sa akon kag sa amay kag sa mga anghel. So makita naton puno sang himaya ang pagkari. So wala sang ginatawag nga ato si Jesus ari na sa Amerika, ari na diri, ato dito, kag kun wala ka kabala sa pulong sa Dios, maintuan kagid sang yawa nga sa diin pwede niya ipakita niya ang hitsura nga daw anghel. Pwede niya ipakita ang hitsura daw panganod nga arang purma sa isa ka tawo nga daw si Jesus man, pero hindi inaamo para hindi kita magtalang. Ang iya nga pagkari amo ang pinakadako kag pinakagrande nga hitabo sa bug-os nga duta. Sa bugna 19:11, 14 hasta 16. Niya nakita ko nga nabuksan ang langit, kag yari karon ang kabayo nga maputi. Ang nagasakay sa iya ginatawag matutom kag matuod, kag sa pagkamatarong nagahukom, kag nagapakig-away siya. 14. Kag ang mga hangaway sang langit nga napanaptan sing lino nga manipis, maputi kag lubos, nagasunod sa iya sa mga kabayong maputi. 15. Gikan sa iya baba, nagaguwa ang espada nga matalom nga sa sini lab-on niya ang mga pungsod. Sa iya panapton nga malaba kag sa iya paa may nasulat siya nga ngalan, Hari sang mga hari kag Ginoo sang mga ginoo. Ano ining espada nga matalom nagaguwa sa iya nga baba? Hebreo 4:12 nagasiling. Kay ang pulong sang Dios buhi kagamhanan kag mas matalom pa. Imagine, mas matalom pa sa espada nga duha ang sulab. Nagadulot ini hasta sa kalag kag sa espiritu, kag hasta sa mga luta-lutahan kag sa utok sa mga tulan. Nahibaloan niya nga ang mga butang nga ginahuna-huna kag ginahandom sang mga tawo. So ano ining espada? Ang duha ka sulab. Amo ini ang daan kag ang bag-o nga katipan, the Old and the New Testament. Wala sang magsilinga, wala na tong old. O kon wala sa magsilinga, hindi, wala na ng new. So aton makita diri ang bug-os nga kamatuoran nga nagapamatuod kung sino si Jesus Christ, amo ang Old and the New Testament. Naghambal si Jesus sa John 5:39, search the scripture, o si sa amo kay nagapamatuod ini may tungod sa aton. So in other words, nagapamatuod sa kay Jesus Christ. Ang aton lang taon sa Matthew 24:14, naghambal dito nga iwali ang maayo nga balita sa bug-os nga kalibutan bilang isa ka saksi. So ini mga ginatawag naton mga witnesses kag evidence may tungod kung sino si Jesus Christ. Wala sing makapugong sa iya pagkari. Sigurado kag mapamatbatan or napamatbatan na. Makita naton sa Judas 15 o 14 kag 15. Nahanungod sini sa ilaman si Enoch sa ikapito nga kaliwatan tubtob kay Adan. Nagtagna nga nagsiling. Yari karon nag-abot ang Ginoo upod ang linaksa sang iya nga mga balaan. Sa paghukom sa tanan, sa pagsilot sang tanan nga di Dios non, nahanungod sang tanan nila nga binuhatan, sang pagka-di Diyos nun, nga ginhimo nila sing di Diyos nun, kag sa tanan nga butang nga matig-a nga ginahambal batok sa iya sang mga makasasala nga di Diyos nun. Anong hangpon naton kung wala kita gabasa sa pulong sa Diyos? Nagahaom-haom kita kung abi naton matarong aton ginhimo, pero ang pulong sa Diyos makatudlo ka ng ginatawag Diyos nun kag di Diyos nun. Kag si Enoch diri nagapakita nga ginpakitaan sa sang palananawon may tungod anong matabo sa pagkari ni Hesukristo. Sa bersikulo 16 si Judas nagsiling. Si Judas is Jude, hindi ni si Judas. Jude 16 naghambal kon sino ining mga indi Diyos nun. Ini sila mga palakumod, mga mabinasulon nga nagagawi suno sa ila mga kailigbon, mga tikalon
nga bugalon nga nagainto sa mga tawo agod nga makapulos. Mga di Diyos nun ina nga mga pamatasan. Mateo 13:49. Pareho man sini ang matabo sa katapusan sang kalibutan. Magaabot diri ang mga anghel agod painon ang mga tawo nga malain sa mga tawo nga matarong. Kag ang tuyo naton sa paghambal sining kamatuoran agod dito kita mapain sa mga matarong. Kag paagi sa pulong sa Dios mas nagaintindi kita sa kung anong buot silingkod, anong gawion naton samtang nagahulat sa kay Jesus Christ nga magkari. Anong una niyang himuon pagkari niya? Pagabanhawon sang una ang tanan nga nagkalamatay nga nagatuo sa kay Kristo. Aton makita sa 1 taga Tesalonica 4:16. Kaysa singgit sang pagmando sa tingog sang arkanghel kag sa tunog sang trumpet sang Dios, ang Ginoo magapanaog gikan sa langit. Ang tanan nga nagkalamatay nga nagatuo kay Kristo pagabanhawon sing una. Katahom ini nga event nga magabot. Sa tapos nga banhawon ang tawo nga nagkalamatay sa kay Kristo, kay may una nga pagkabanhaw, may ikaduha mo, no? Ang lawas ilisan nasang lawas nga indi na mamalatyon. So sa taga Korinto 15:52 kag 53, sa isa ka pamisok sa pagtunog sang katapusan nga trompeta, kay sa pagtunog sang trompeta ang mga patay pagabanhawon nga indi na mamalatyon kag kita tanan pagabayluhan. Kay ang mamalatyon kinahanglan na pagasukloban sang indi mamalatyon, ang mapatay pa kinahanglan pagasukloban sang indi na mapatay. So makita mo ini nga event, ang tanan nagkalamatay wala sang una nagkadto sa langit, kay wala ginaginsulat sa Biblia except sang few exceptions nga matun-an naton in the future. Pero ang tanan nagkalamatay mabalik dito sa duta. May isa kita ka topic about death nga ginatudlo gid sa Biblia. So para maklaro sa atong pangununa. So diri samtang naghulat kita sa ikaduha nga pagkari ni Kristo, magapabilin ang tanan nagkalamatay sa duta kag maghulat sang panahon nga kung sino ang nagpati kay Kristo, sila ang pagabanhawon sang una. Hindi bala importante sa aton nga ara ang pagtuo kag pagpati kay Kristo samtang buhi pa kita. Pagkatapos nga nabanhaw niya ang mga napatay sa kay Kristo, pagkatapos nga ginilisan niya sang lawas nga hindi madunot kag hindi na mapatay, ang mga naluwas magasakay sa mga panganod pakadto sa langit. Aton makita diri sa bersikulo 17 sang taga Tesalonica. Dayon kita nga mga buhi pa sa sadto nga tion pagatipunon upod sa ila. Sino to sila? Atong ginbanhaw nga ginilisan ng lawas nila sang hindi na mapatay. Kay bisan ang mga buhi nga wala pa kaagi sang kamatayon, ilisan man ang lawas nila sang lawas nga hindi na madunot, hindi na mapatay. No? Mga immortal na sina nga tinion. So, upod sa ila sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kawaan. Ti mangin kaupod kita sa Ginoo sing dayon. Lantawa ang sequence. Magkari si Kristo, kita mag-prepare dapat sa pagkari niya. Pagkari ni Kristo, kung sino nagkalamatay nga ara kay Kristo, banhawon, ilisan imong nga lawas ang napatay, kag ang mga wala kaagi kamatayon, ilisan sang lawas nga hindi na mapatay kag hindi na madunot, and then submiton, pasakay sa mga panganod pakadto sa langit. Amo ning klaro nga pagplastar sa Biblia. Mahimong walay kapuslanan ang tanan gahom kag manggad sang tawo. Subong daw amo gining daw maano kita nga matipon ang pinakadamo nga kwarta mga resources, pero mag-abot ni nga panahon wala gid sang pulos ining aton mga ginapangabudlay kun wala naton nabal-an kung ano dapat ang aton prioridad sini nga duta. So diri sa bugna 6, 15 kag 16, dayon ang mga hari sang duta, ang mga manugdumala kag ang mga pangulo sang mga hangaway, ang mga manggaranon, kag ang mga gamhanan, kag ang tanan nga mga tawo nga hilway o kun ulipon, nagpanago sa mga kuweba, kag sa idalom sa dalagko nga mga bato sa mga bukid. Versikulo 16.
nagpanawag sila sa mga bukid kag sa mga bato nga nagasiling, tumbahi kag lipdi kami sa mga mata sang isa nga nagalingkod sang trono kag sa kaakig sang kordero. Okay, so ato nakita sa uli nga panahon nga amuning magkalatabo. Kung kahibalo na kita sa kamatuoran, hindi kita makahuya sa pagbantala sa pulong sa Dios. Kag sa social media, madamo na sang pwede naton hatagan sang maayong balita, even sa pag-share sini sa aton nga good news of salvation. Sa Lucas 9:26 ang gasiling, ang nagakahuya sa akon kag sa akon mga pulong, igakahuya man siya sang anak sang tawo kung magkari siya sa iya himaya kag sa himaya sang amay kag sang balaan nga mga anghel. Hindi kita makahuya sa pulong sa Dios. Sometimes kung nag-introduce ka sa Bible sa mga tao, may mga lungulango ka mong siling, ay maaso ka da. Sometimes may ara sa mga yaguta. So what? Kahibalo kita nga si Jesus Christ, kahibalo kita nga ang Dios, wala nagabutig. Kag kung magahupot kita sa mga pulong, ini tanan kahibalo kita nga matabo gid. Ano ang dapat nato himuon? Magmatinumanon kita sa Dios hasta nga siya magapahayag. Ano bala ang ginatawag magmatinumanon? To be obedient sa English pa. Tuman, ikaw nga ginikanan, gusto ka nga ang bata mo matinumanon. Dao mo ng buot silingon, di bala? Kag anong tawag mo sa bata mo nga way gatuman sa imo? Sa lawayon. So kung may pulong sa Dios kag nagahimo kita lain nga interpretasyon, gapasaway ka sa Dios. Kung naghimo ka nga lain nga buot silingon sa Dios, wala ka nagatuman. So delikado ina nga posisyon. Anong siling sa 1 Timoteo 6:14-15? Tumana ang sugo kag amligi ang iya kaputli nga indi madagtaan tubtob sa adlaw nga magapahayag ang atong Ginoong Hesukristo. Anong ginhambal? Tumana ang sugo kag amligi ang iya kaputli. Delikado gali kung maghambal ka nga wala nang kasuguan. Aton tun-anin nga parte para masigurado kita sang kamatuoran nga aton ginadala. Kung bala tao lang ang hatag sa interpretasyon o kung ang Biblia mismo nag-interpretar siya kung galingon. Pero ginhambal rin magmatinumanon kita. 15, igapahayag siya sang Dios kung sino ang matinumanon sa nagakaigo nga panahon nga bulahan kag ang isa lamang ka makagagahom ang hari sang mga hari kag Ginoo sang mga Ginoo. Ato na nahibalan nga ang Efeso 2:8-9 kay tungod sa bugay sang Dios naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Hesukristo. Inirigalo sang Dios kag wala na base sa inyo maayo nga binuhatan. Gani wala gid sing may makapabugal. Okay, qualified ta ni maayo, no? So, okay, dali lang. Buot bala silingon. Hindi na kita maghimo sang maayo nga binuhatan kay naluwas na kita sa bugay. Ano ang buot silingon? Sang paagi sa inyo pagtuo kay Kristo. Balaan mo mga abyan, mga utod, mga viewers. Ang bugay is a given thing. Tawo ka man nga salawayon, tawo ka man nga madamo sang krimen, tawo ka man nga maayo, tawo ka man nga ginapaminsan mo wala ka pulos. Wala na yan, nagjutay ang bugay sang Dios sa imo. Ang bugay ara na para sa tanan. Amon ang naghambal ang John 3:16, God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ang pagpadala sa kay Hesukristo amon na tong bugay. Ano lang ang makapakumpleto sa aton kaluwasan is paagi sa aton pagtuo sa iya. Pwede kita magtuo nga hambalang mo, pero wala kita nagatuman. Matawag ay hana tuod nga pagtuo kay Kristo. May isa pa ka pamaagi nga makilala naton kung anong butsilingon sang matuod nga pagtuo. Santiago 2:14-15. Mga utod ko, ano bala ang makuha sang tao kung magasiling siya, may pagtuo ako. Pero ini nga pagtuo wala ginaopdi sang maayo nga mga binuhatan.
maluwas bala siya sa sina nga klase sang pagtuo? Okay? Abi, may utod kita nga nagakinahanglan sang bayo kag pagkaon. Kag ang isa sa inyo magasiling sa iya, kabay pa nga pakamaayuhon ka sang Dios. Hindi ka pagpatugnaw, hindi kag magpagutom. Yung balan mo lang siya, hindi ka magpatugnaw, hindi ka magpagutom. Pero wala man siya ginhatagan or paghatagi sang iya mga kinahanglanon. Ti anong maayo nga nahimo sina? Amo man ang pagtuo, kung wala ginaupdi sang maayo nga mga binuhatan, ina nga pagtuo, wala sing pulos. Kabudlay sa aton nga sitwasyon sa kalibutan subong. Kung sa diin ang mga pigado ginapamintahaan pa. Pero aton makita nga kabay pa kung maintindihan nato ang matutuod nga pagtuo. Wala naton ginayawatan ini mga tawo nga sa diin nagkakulang na sila, nagkaproblema na sila. In fact, bisan wala mo na nagamit nga bayo or mga pagkaon, makabulig na ina sila. Amo nang ginatawag pagtuo. May paghimo, no? Waay ginahimo ang maayo nga binuhatan agud maluwas kita. Kay kabalo kita nga hindi kita maluwas sa buhat. Ang maayo nga binuhatan bunga na inaasang kabuhi nga ginluwas paagi sa bugay. Amo na kanang we are saved by grace through faith, kag faith without works is dead. Ato na hibalaan nina. Ang kaluwasa paagin langgid sa pag-angot naton sa kay Hesukristo sa tanan nga panahon sa tapos nga kita iya ginluwas. Amo na nga naghambal sa Jesus Christ sa Juan 15:5, ako amo ang puno sang ubas, kag kamo ang akon mga sanga. Ang tawo nga nagapabilin sa akon, kag nagapabilin man ako sa iya, siya among nagapamunga sing madamo, kag kun wala ako sa inyo, wala gid kamo sing may mahimo. So makita naton nga, kung ara si Hesukristo sa aton, ang aton nakabuhi matinumanon. Ang aton kabuhi nagapamunga sang maayo nga buhat. So hindi kita magsiling nga wala na nang maayo nga buhat kay wala kita naluwas sa buhat, tuod gina siya. Pero hindi pwede nga wala ang maayo nga buhat. No, kay tungod na luwas na kita sa grasya. Pero hindi ni mangin bugos ang kaluwasan sa grasya nga para manggitanan sa tanan kun wala kita nagatuo o kung nagatuman sa mga pulong ni Hesukristo. Ang gugma naton kay Hesus amo ang yabi sa matuod nga pagtuo. Nga amo na siya. Kung ikaw pamangkuton, abyan, gusto mo bala higugmaon si Hesus sang lubos? Siguro makasabat ka huo o hindi. No, gusto mo bala higugmaon si Hesus sang lubos? Of course, kung ikaw isa ka Kristiyano, amo na nga Kristiyano kita kay Kristo man, ang root word sina, ang sabatagid is huo, hindi bala. Abi kung maghambal si Jesus sa imo, nga siling niya man gani sa Juan 14:15, kung ginahigugma ninyo ako, tumanon ninyo ang akon mga sugo. Hindi para maluwas, kundi bunga sining relasyon naton kay ginahigugma mo man ako. Pamangkot, tumanon mo man ina. Kay si Jesus man ang nagsugo. Makahigugmaihan kita kay Jesus bisan hindi kita magtuman sa iya. Sa iya sugo na tingob ang gugma sa Dios kag gugma sa aton isig katawo. Amo nang kung basahon mo Mateo 22:40, sa sining duha ka sugo natingob ang bug-os nga kasugoan kag ang mga manalagna. Kung basahon mo ining duha ka tabletas nga nakabutang diri, duha ka parte ini. Ang first part, 1 to 4, nagatumod ina sang aton nga gugma sa kay Dios, sa Dios. Kay it's asking the question, how will I love God? Hindi pwede haom-haomon. Iya ginsulat, this is how. Paano nato higugmaon na Dios? Hindi ka magsimba sang iban nga Dios-Dios. Hindi ka maghimo sa mga idolo. Hindi mo pagamito ng ngalan sa Dios sa wala kapuslanan. Bantayan mong adlaw nga pahuway nga ginbutang sa Dios sa tapos sa pagtuga niya sa langit kag duta. Amo nang gugma
nga ipakita naton sa Dios, nga aton siya ginasimba, aton siya ginadayaw, aton siya ginahimaya. Ang gugma sa tawo, no? Honor your father and your mother. Hindi magpatay, hindi maglahi, hindi mangawat, hindi magbutig, hindi magkahisa. Sino nga tawo nga nagasiling nga nadula na ning kasuguan kay initanan mga importante man? Haom-haom lang ina kag mga interpretasyon. Kung gusto mong detalye sini kasuguan, kadto ka kag basahe ini sa Exodo 21 kag 17 kay mismo ang Dios sa iya kaugaling ng mga tudlo nagbutang dito sa mga duha ka tabletas ang bato sa tapos gid nga ginpagawa ang mga Israelinhon halin sa Ehipto bangod ang kabuhi niya sulod sa 400 pulos tanan naglapas kay tungod ginhimo sila nga mga ulipon. Pero ano labot sini sa pagbalik ni Hesukristo nga amo ang aton topiko subong? Ano labot sini? Kung may pagtuo kita kay Jesus bangod sa iya bugay, buot silingon nga nagatuman kita sa iya sugo kag sa kabilugan sang iya mga pagtudlo. Kaya ang pamangkot sa tapos ginbaton mo si Jesus, ano dayon? Ang pagkamatinumanon, hindi bala? Ang pagkamatinumanon amo ang matuod nga ebidensya nga sang gugma naton sa kay Jesus. So kung mabalik kita sa pamangkot, gusto mo bala bugoson ang imong gugma sa kay Jesus? Amo ang pagkamatinumanon sa iya kasuguan kag sa iya nga mga pulong. Sa bugna, nagapangaman na ini sa pagtapos ini nga kalibutan. Kung aton malabutan ina sa aton mga pagtuon may tungod sa mga tagna. Kag diri aton makita nga sa diin may mga tawo nga maluwas, may mga tawo nga indi. Kag indeklarar ang mga kinabatasan sining mga tawo nga kung sino nang makasulod sa ginharian sa langit. Makita nato sa bugna 14:12. Yari ang pagpailob sa mga santo. Yari sila nga nagahupot sang mga sugo sang Dios kag sang pagtuo nga sa kay Jesus. Tandaan naton ini, wala ni nasulat sa tunga-tunga sang bag-o nga katipan. Nasulat ini sa katapusan nga libro as a conclusion bag-o magsira ining makasasala nga kalibutan. Anong batasan sa mga tawo nga ginkabig sa Dios nga mangin iya, sila ang nagahupot sa mga sugo sa Dios kag sang pagtuo nga sa kay Jesus. Bangod hindi question ang grasya. Ang grasya para sa bugos nga kalibutan, para sa kriminal, para sa mga tao nga pasaway, para sa mga tao nga makasasala kay tanan kita. Hindi isyo ang grasya. Ang grasya bisan sino ka man, ini iya naging plastar sa Ginoo. Ang isyo diri mga utod, mga viewers, mga tagpalamati, amo ang pagtuota sa kay Jesus. Ang isyo amo ang pagtuman sa iya mga sugo. Ang isyo amo ang pagtuman sa mga pulong sa Dios. Bangod amo ini ang nagapakita kung bala may pailob ikaw sa pagtuman. Damo nagkalamatay tungod sa pulong sa Dios. Karon nagklaro ng bugos nga kamatuoran samtang nagalapit na kita sa pagpahayag ni Kristo. Ayhan nagahupot bala kita sa mga sugo niya. Ayhan may pagtuo bala kita nga aya sa kay Jesus paagi sa isa ka tawag nga buhi nga pagtuo nga may maayo nga buhat. Kay ina nagapabugos sang grasya nga ginhatag niya sa aton. Suliton ko ang bugna 22:12. Katapusan nga kapitulo sa katapusan nga libro, isa ka conclusion nga verse nga or ginatawag na nga chapter. Actually kung basahon mo katatlo ka bisis ginsulit sa Dios nga hinali ang iya nga pagbalik. Okay, naghambal rin nagsiling si Jesus. Pamati kamo. Hindi na lang madugay kag magabalik na ako. Kag dalon ko ang balos nga para sa kada isa suno sa iya binuhatan. Ano ginhambal diri? Hindi suno sa iya grasya. Nya ginhatag ko ng grasya sa inyo. Ara na tanan.
Ang kulang na lang, magtuo bala kamo sa akong kagbuhaton nyo, suno sa akon mga sugo. Bunga inasang relasyon mo sa akon, bunga inasang gugma mo sa aton. So, ang paghukom sa Diyos nakasalalay sa kung paano naton ginatuman ang iya mga kasuguan. So, suno sa iya binuhatan. Kag hindi lang madugay, kag mabalik na si Jesus. Luyag niya gid nga tanan kita magmatinumanon. Luyag niya kay ara ang grasya ginhatag niya tanan sa aton. Aton na lang respondihan paagi sa pagtuo bunga sang maayo nga buhat kag ang pagka matinumanon. Magapangamuyo kita. Amay namon nga yara sa langit, pakabalaanon ang imo nga pangalan. Salamat sa bugay nga gintanyag mo sa tanan tawo sa bug-os nga kalibutan, nga nagahatag sang kahigayunan sang kaluwasan. Buligi kami o Dios nga magtubo ang amon pagtuo sa imo anak nga si Jesus, paagi sa pagtuman sa iya mga sugo kag sa iya mga pulong, bangod paagi sini amon mapakita ang amon nga gugma sa iya. Kag labaw pa sini nga iya ginpaagay ang iya dugo sa cross, agud kami maluwas. Salamat sa paglaom nga siya magabalik sa liwat nga sigurado kag madali na gid. Isa ini kahigayon nga sa diin ining among mga pag-antos sini nga kalibutan. Bangod sang sala, mayara gid sing katapusan. Buligi kami o Dios nga manginandam sa sinangation paagi sa giya sa imo mga pulong kag sa manugbulig nga amo ang balang espiritu. Sa ngalan ni Jesus nga amon manluluwas. Amen.